Ginahulat sa Jaro Police Station ang desisyon sa pamilya sa 18 anyos nga babayi nga nabungguan sa ambulansya sa Police Regional Office sa Hunyo 4 sang aga sa Dungon B, Jaro. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang estudyante sa Hunyo 11. Base sa medical bulletin sini, cardiac arrest secondary to severe head injury ang iyagin kamatay. Ang driver sa ambulansya isa ka police corporal nga ginrelease sang Jaro Police matapos naglapse ang reglementary period. Nagtabok ang estudyante agud kun tani magbantay sa pasahero nga jeep padulong sa eskwelahan sa matabo ang insidente. Padulong naman ang police sa Iloilo Police Provincial Office agud magtambong sa medical mission. Kay nasang aga nagpaminta sa pedestrian lane kag rumble strips ang Iloilo City Engineers Office sa lugar. Ginahulat ako anong update sa pamilya na magpahin na lang sila kaso ore pero na ba si Mayara sila pagpapay agreement para lang sa kinamatarong sa isang bata.